Magapanigayon sa All Senators caucus ang Senado sa Lunes, Pebrero 23 sa agud iplastar ng mga topiko nga posible mangin sentro sa diskusyon sa Chinese Embassy may kaangtanan sa tensyon sa West Philippine Sea. Suno ini kay Senate President Pro Tempore Panfiloping Lacson, gilaragway ni Lacson ang pagbukas ng China sa dialogo bilang breath of fresh air kag bilang kay gahinan agud mabuhinan ang mainit nga debatihay sa dunga sa mga senador kag opisyal sa China. Ginpaatag niya nga hindi tinutuyo sa mga pagsinapol nga istoryahan ng Kalayaan Island Group kundi maghimo sang klaro nga komunikasyon agud malikawan ang gamo. Ginmensyonar man ni Lacson nga handa sa nga bisitahon ng Pag-asa Island nga mong ginagaisanon nga ginaistaran nga barangay sa isla. Gindayaw niya ang pagpatindog sa high school sa isla bilang sabat sa kakulangan sa infrastruktura. Suno kay Lacson, importante nga maprotektahan sa Pilipinas ang Pag-asa Island kag siguraduhon nga padayon nga maggamit sa mga residente kinamatanong lakip na ang pagboto kag ang pag-eskwela. Yeah. First, with China, with the Chinese embassy, particularly. Breath of fresh air na yung Chinese ambassador nagsabi na let's talk. So that's a good opening. That's why on Monday, we're having an all senators caucus. And I think it's not only my initiative, but the initiative of the new Foreign Relations Committee Chairman, Senator Erwin Tulfo, na mag-open kami ng dialogue. Not necessarily to argue about the Kalayaan Island Group or the West Philippine Sea, but at least mag-establish kami ng parameters on how to communicate with each other para hindi tayo nagkakasakitan.